Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na balita evening edition. Karon nga adlaw Webes sa Hulyo 15 tuig 2021. Ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal.
Bacolod City paidalom sa GCQ with heightened restrictions sa sang isa ka semana. Ginapatihan rebelde patay duwa na dakpan sa enkwentro sa syudad sang Escalante. Sa balita nasyonal, Presidente Duterte ginaprubahan ng bagong quarantine classification sa mga LGU. Pilipinas mag-export sang oxygen sa pungsod Indonesia. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Dr. Pinoy Squalin Capsule. Klaro nga pananaw.
Lasay sa Tres Aksyon Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye nasang mga balita lokal. Ipay dalumang syudad sa Bacolod sa General Community Quarantine kon GCQ with the heightened restrictions sa umpisa buwas ngadlaw tubtob Hulyo 22, 2021. Ang Negros Occidental naman ang magapabilin sa GCQ. Ini matapos ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang bagong quarantine classification sa mga local government unit nga ginrekomendar sa National IATF. Unang nagwang report nga modified ECQ ang unang rekomendasyon para sa Bacolod City, pero nagpadala sa apelasyon si Mayor Bing Leonardia kang sangguniang panglungsod. Sa datos sang DOH Region 6 sa tubtob Hulyo 15, ang Bacolod City ang may sang 1,373 active COVID-19 cases, samtang Negros Occidental naman ang may sang 1,703 active cases. Lubos naging pasalamatan ni Bacolod City Administrator kag EOC Executive Director M. ang positibong nga pag-akto sang National IATF sa apelasyon sang lokal nga panguluan sa Bacolod angon sa community quarantine status sang syudad. Suno kay ang abanse nga nakabaton sa impormasyon si Mayor Bing Leonardia angon sa mga desisyon sang national samtang ini silang nagapatigayon sang meeting sa bahin sang COVAC Council. Suno kay ang apisar nga magapabilin sa GCQ nga estado ang Bacolod umpisa buwas ngadlaw ining magalawig lamang tubtob sa Hulyo 22. Bangod sini natanan nga magpagwa sang panibagong executive order si Mayor Bing Leonardia bangod sang ginduga nga heightened restriction nga dapat ipatuban sang syudad. Liwat naman nga nagapilar sang kooperasyon sa publiko si Ang agud malikawan ang posible liwat nga pagsaka sang COVID-19 cases. In pagbigyan man ang aton nga appeal, Okay. they approved our appeal kag natagan kita sang amo na subong risk classification. Although of course heightened restrictions, may mga additional restrictions lang gid kita, pero hindi bang gid significant gid kaayo. Nabatihan si Bacolod City Administrator M. Ang. Sa dugang pangabalita lokal, ginpanugyan sang bagong Regional Director sa Department of Health kon DOH Western Visayas nga si Dr. Adriano Subaan kay Negros Occidental Governor Bong Lacson nga magpreparar sa posible nga local transmission sang mas makalalaton nga COVID-19 na Delta variant. Suno kay Lacson isa ini sa ilaging talakay sa pagsinapol sa Kapitolyo Provincial syudad sa Bacolod. Ginpahayag sang gobernador nga ginsiling man ni Subaan hindi malikawan o kon mabudlay punggan ang pagsulod sa mga variant gani kinahanglan ini ang mapreparahan sang mas temprano. Nagligad nga daw ginpahayag sang Philippine Genome Center nga may na-detect na nga 19 ka mga kaso sang Delta variant sa mga returning overseas Filipinos apang wala pa sang local transmission. DOH has already told us that it is inevitable, no, that the Delta variant will enter the country. So we have to prepare for that as far as our hospital services is concerned. No? I think that's quite alarming. Nabatian tingog ni Governor Bong Lacson. Ging klaro naman ni Bacolod City Administrator M. Ang nga posible sa masunod pa nga semana magabot sa may syudad sa Bacolod ang first delivery sang AstraZeneca vaccine nga gin-order sang syudad. Suno kay ang base man sa resulta sa nga ginhimo nga pagpakigaangot sa opisyal sang kompanya nga mo maga-deliver sang bakuna, ang pet sang 16 o kon buwas nga daw ang makabig pa lamang nga expected date sa delivery sang bakuna padulong diri sa Pilipinas. Suno kay ang lauma naman sang lokal nga panguluhan sa Bacolod ng pag-abot sang delivery sang bakuna kada bulan apang hindi pa may buluan kung ano ang kadamuon. King komparmar man sini nga yara lamang sa gihapon sa 18,200 doses ng AstraZeneca ang ginalauman nga magabot sa syudad sa tion sang first delivery. I communicated with AstraZeneca sa AstraZeneca sa Manila. Gin-confirm ko lang ang arrival details ng aton nga vaccine. Ang July 16, which is Friday, arrival na sa mga bakuna sa Philippines. So, ang arrival sa Bacolod is next week. Nabatihan si Bacolod City Administrator M. Ang. Sa katapusan nga balita lokal, isang patay samtang duwang arestado sa military operation sang 79th Infantry Battalion sa may barangay Malasibog, syudad sang Escalante kinasang kagahon na Huwebes. Suno kay 3rd Infantry Division spokesman Army Major Senon Pancito III, una nga nakaengkwentro sa mga militaran duwa ka mga persona nga sakay sa motorsiklo. Ang napatay ginkilala kay Wilson Yanog, legal ang edad ug residente man sang sitio Tinibyangan, barangay Minapasok, Banwa sang Calatrava.
Si Yanog ang sakay sa motorsiklo kag ginaligar nga una nga nagpalupok sa mga militar. Samtang nakapalagyo naman ang upod ni Yanog, nakuha sa crime scene ang isa ka kalibre 45 nga armas at hanga. Nasugatan naman sing sa grupo sa mga militar ang isa ka multicab kung sa diin sakay ang duha ka mga persona. Ngaging kilala nga Sanday Joel Baroy kag siya si Labisto sang barangay Lanong Banwas ang Calatrava. Na-recover sa duwa ang isa ka kalibre 45 nga armas at hang hag iban pang mga gamit na. Ang napatay kag mga nadakpan ang ginapatihan miyembro sang New People's Army Central Negros Front First. Preso karon sa Escalante City PNP Nanday Baron kag Labisto. Samtang nagapadayon pang hot pursuit operation sang otoridad sa iban pang mga miyembro sang NPA Central Negros Front. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 19 Action Radio Philippine Standard Time, KBC. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano na kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo,
Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuon ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Monopolies for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Oy, sa may mga fatty liver dira, mag-take sang DTX 500, DTX 500 capsule mga ka-aksyon na mag-exercise, mag-on sang husto kang mag-inom sang DTX 500. Ining may mataas nga antioxidants nga nagaprotekta sa mga selula sa ngatay kag giniman ang mayara sang mataas nga anti-inflammatory lasay sa 27 Action Radio Philippine Standard Time. Kagkaroon sa litalinasang mga balita nasyonal. Ipaidalam sa modified ECQ ang siyam ka mga lugar sa pungsod Pilipinas umpisa Hulyo 16 sa Tubtob 31 matapos ginaprobahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang bagong quarantine classification sa mga local government unit. Lakip na dining Bataan, Cagayan de Oro City, Davao Occidental, Davao de Oro, Davao del Norte, Davao del Sur, kag Butuan City. Ipatuman man ang MECQ sa syudad sang Iloilo kag probinsya sang Iloilo pero tubtob lamang sa Hulyo 22. Ipatuman naman ang GCQ with the heightened restrictions sa tubtob Hulyo 22 sa may Cagayan, Laguna, Lucena City, Naga City, Aklan, Bacolod, Antique kag Capiz. GCQ with heightened restriction man na tubtob Hulyo 31 ang Negros Oriental, Zamboanga del Sur kag Davao City. Ginanunsyo naman sa palasyo ang Metro Manila ang ipaidalom sa GCQ
Lakip man ang 28 kay bantang mga lugar tubtob Hulyo 31 tuig 2021. Ipatuma naman ang pinakahalog na quarantine classification kon MGCQ sa mga nabilin nga lugar sa Pilipinas. Sa iban nga balita national, mag-export ang Pilipinas sang sobrang supply sang oxygen sa pungsod Indonesia gud mabuligan ang kahiping nga nasyon sa pagpakig-away batok sa nagasaka sini nga kaso sang COVID-19. Suno kay Philippine Ambassador to Indonesia Lee Hongwee, nakikita na siya kay Philippine Trade Secretary Ramon Lopez angon sa plano nga mag-export sang oxygen tanks sa Indonesia. Suno kay Wee, nag-istorya na sila sa mga exporters angon sa plano nga pag-deliver sang oxygen tanks sa ilang pungsod. Gayng taro man ni Wee nga hindi ini donasyon kundi ang Filipino company ang magabaligya sang supply sa kaipi nga pungsod. Sa katapusan nga balita national, nagmando na si PNP Chief Guillermo Eleazar nga imbestigahan ang ginaligar pagbaligya sang peke nga negative COVID-19 test result. Sa gintago nga statement, nagmando si Eleazar sa CIDG kag Anti-Cybercrime Group nga pangunahan ang investigasyon. Suno kay Eleazar, ang PNP ang mag-alagas kag mag-aaresto sa mga persona sa likod sang sininga scam. Inang gintago nga statement Eleazar matapos ang ginaligar mayara sang empleyado sa isa ka lehitimong laboratorio nagtanyag si isa ka babayi sang negative RT-PCR test result nga hindi na kinahanglan nga maglabay sa proseso kang isang swabbing. Nagpanugyan si Eleazar sa publiko nga i-report sa otoridad kung may mga impormasyon angot sa sini nga aktibidad. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay si Media Action Radio Philippine Standard Time. D3 Biomac Action. Sa aksyon! Lasay sa 31 Action Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes sa Hulyo 15 tuig 2021. Sa liwat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!